The moras, the merriest. Kung the more ya, the merrier lang. Perfect. Thank you so much for correcting Kiga naman nagkaroon sa teacher ni Mami Kagawad. Els mo. Sige. Nawala ka lang tao si Miss Joao. Sige lang ba si Ara na siya somewhere out there. Good morning kay Martin Aliling. Of course, Sir Edwin Pineda, nagatanaw man. Ray Flores Baryoga, mayong agaman. Ay, Aksyon Boy, happy birthday gali kay Mayor Mark Goles. Ay, birthday Mayor Mark? Oo, nakita ko din may post siya mo. Ay, Mayor Mark, happy birthday Sure ka. ko be, sige may mo lang ko storya. Kasi kung doon nagligad pa man ang birthday, ha? I-check ka be. Ang malang ko nga birthday subong si Attorney Vicente Pichierre. Ay, happy birthday. Si Sunny subong. Sunny Pichierre, Attorney Sunny Pichierre, happy birthday. Diin ko na to nakita ko ginaman. Nariyo, lang ita. Kasi kung Sala na tanay. Mark, basi sa langga, hindi? Hindi man. Sa Quezon, Lama Barnatsa, Dira, good morning. Happy birthday kay Joe. Ah. To our beloved City Mayor, Honorable Mayor Mark Goles. Perfect. Happy birthday, Mayor Mark. Good. February 24. Antes gali nag-edsa, nag-birthday sa gali. Oo, tapos daw ligad nitong adlaw birthday man ni Papa ni Mr. Jimmy Goles. One day ago. Very special happy birthday. Okay. Perfect. Sige. Happy birthday, Dra. Kay Mayor Mark Goles sang Silay. Yes. Kay Attorney Sunny Pichierre, happy birthday. Yes, man. tingog na lang. Happy birthday to you. Okay. Kay John Arlos, good morning, Dira. Nami inom native nga kape. While ka pamati kami sa inyo ni paring George kag paring Jerry Alit. Wow. Ay, okay. Gatas da? Mayo Gatas, hindi permi. Gatas pero minang ginados. Eric Fernandez, good morning man. Kag Christine Minias Villalobos. Sakay Ma'am Luing Melos. Uy, good morning, Ma'am Luing. Sakay Arsenio Yuraoba Jr. Pamilyaya sa San Agustin Isabela. Good morning, Dra. Lerma Lunday Metuda. Kag kay Lito Dayap. Sakay Bibi. Sagli ang kapihan nga pangapi. Kay Bibe, Oo. kilala mo na. Bibi? Hindi ka dumdum kay Bibi? Kadamo sa Bibe. Kilala yan. Bibe! Bibe Yulo? Bibi. Sige saka pangapi Dra. Sakay Kay Bibi. Bibi da. Balan da si Lito Yes. Ay, ikaw na bala let's ang kape Lista lang. Why na mabalan kung bayad ako naman. Basta ikaw bala magtimpla, ikaw bala magserbe. Oo, basta ikaw bala. Basta ikaw bala. Bala naman kamuda sa Insindianay kung ano ning bala na. Kay Russell Gomez, kag Arvin De Lasan. Good Sige, morning. standby na sa mga balita lokal. Pressure na tayo, pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa atong mga balita lokal, padayon ang papagigangot sa Bacolod Emergency Operations Center sa Bacolod City Police Office kag Regional Intelligence Unit para malocate ang ginhalinan sang peke nga mga vaccination cards diri sa Bacolod. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, ng Deputy for Medical and Data Analysis sa Bacolod EOC, base sa iya nga impormasyon may mga lead na autoridad sa posible pagpatigan sang entrapment operation. Duha man ni Sorongon, may nagpadala sa iya sang mensaheng isa man ka doktor nga nagapahayag kung hindi mapasaka ang kaso, posible magpinagusto ang ini kag iya ini ginapaboran. Sa pinagkauli nga datos sang MITCS, naka-issue ng opisina sang 12,744 ka mga bakuna card nga mayara sang QR code.
Subong pina-coordinate naman sa DCPO sa Regional Intelligence Unit natin para for possible mga future enforcement operations. The intelligence unit sa natin ng pagkapulisan is closely coordinating with those nadakpan. May mga leads naman sila. Ginpahagman ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical and Data Analysis ng Bacolod DOC, nga kinahanglan maginahinay lamang para malikawan ang panibagong surge sa COVID-19 cases. Ini kasunod nga damlag lang gina-classify ng DOH 6 ang Bacolod sa Alert Level 1. Sunod kay Sorongon, base sa panugyan sa gobyerno nasyonal, dapat maghalong sa pagdesisyon para hindi mabutang sa ital-ital kung magpinagusto ang tao nga posible magresulta sa surge sa COVID-19 cases. Gin-ehemplo sini sa sitwasyon sa New Zealand kag iban nga pungsod sa Europe nga nag-Alert Level 1, gin-kakas ang face mask kag nagsaka ang ila kaso. Dugang pa ni Sorongon batasan ni Mayor Villie Leonardia nga mag-proceed with caution sa piyak sa nagapadayon nga pandemya. Ginpahagban sa doktor nga ginatun-an kag ginakonsidera sa IOC ang pag-lift sang liquor ban kag curfew. We are studying that option, yes. There's a possibility that we will be considering that as soon as alert level 1 is in place. But again, ang attitude of the Dominating is he wants to proceed with caution. Even for example, ang ating limited face-to-face, na matamat lang, hindi na pagultihan. So, may lang ito sa... Wala sa nakitaan nga diferensya ang Department of Health sa ginpatigaan nga inventaryo sa COVID-19 vaccines nga ginausar sa vaccination program sa Negros Occidental. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, sang Lunes, Pebrero 22, sang ginpahibalo siya sa iya ni Dr. Claudelia Pabilio, ang in charge sang Provincial Storage Facility for COVID-19 vaccines nga may inventaryo nga himuon ang DOH. Duha pa ni Diaz, tanan nga bakuna ang ginpadala sang gobyerno nasyonal kag sa ginbakal sang gobyerno provincial ang may nakaigo nga shelf life. Ang shelf life amo ang kalawigon sa pagka-epektibo sang bakuna matapos ang expiration date. Ginklaro ni Diaz nga temporaryo anay nga ginpauntat ang pagpadala sang dugang nga bakuna sa mga local government units samtang wala pa matapos ang inventaryo. Basta ang atong tanan nga vaccine siya nga nabaton from the national government. And of course atong AstraZeneca nga gin-purchase had sufficient time no nga shelf life pa nga nabilin. Mas pagkamayuhon ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga hindi na pag-usaron sa vaccination program sang gobyerno probensyal ang AstraZeneca vaccines nga nag-expire nagligad nga tuig. Iningin pa ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II samtang inahulat sa gihapon ang pinal nga desisyon sa National Interagency Task Force. Sunod kay Diaz, may verbal declaration ang NIATF nga pwede sa gihapon gamiton ang among bakuna bangod ini ang may 6 pa ka bulan nga shelf life. Sa karon pa dayon nga ginahulat sa gobyerno probensyal ang resolusyon sang NIATF kung ining ibalik sa gobyerno nasyonal kay gipaidalom sa proper disposal o kung usaron gihapon sa pagbakuna. Nagligan nga Desyembre 2021 ginpahay ni Dr. Claudelia Pabilio in charge sa Negros Occidental Storage Facility for COVID-19 vaccines nga nag-expire na sang Nobyembre 30, 2021 ang 1,462 ka vials sang AstraZeneca vaccines. Ining kabahin sa 4,530 ka vials nga nag-abot sa probinsya sa Nobyembre 8 nagligan nga tuig. Sa ibang maraton nga balita lokal, nagpadala na sa mga notisya ang Comelec Bacolod sa mga pribado nga lugar nga mayara sa ginaligar paglapas sa pagbutang sang campaign materials. Sunod kay Acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito, nasaad sa notisya ang oras nga nakuhaan sang letrato ang campaign material nga naglapas sa pagsulundan kag dapat makakasasulod sang 72 oras. Ginpatag ni Sorbito nga kung makaagi ang personal sang Oakland Bakla sa isa ka lugar nga may paglapas sang campaign materials, ini ang ginakuhaan sang letrato kag ginapadalaan sang notisya. Ginklaro ni Sorbito nga covered pa lamang sang sini nga pagsulundan ang mga national nga mga kandidato. Suno pa kay Sorbito, depende sa tag-iya sang probidad kung ila kakason ang campaign materials o kung magapangatubang sang kaso. Sa nabiluan, gitpahag sang Comelec nga dapat 2 feet by 3 feet lamang ang kadakoon sang campaign material bisan nga yara ininabutang sa pribado nga lugar. Ako ba, with the virtue of the Comelec Resolution 10730, bisan 5 ka partido na sa nabutang, nagsipusa mo sa kudal, paong ko na siya. No? So, pero kung sa sulod si Papertino sa mga sa sulod si nila pa dirty, hindi labod dahil niya sa sulod mo yan nila Papertino. Si Attorney Revo Sorbito sa Comelec Bacolod.
Gindayaw kagin pasalamatan sang BBM Sara Tandem ang ginpakita nga suporta sa mga Bacolod noon kag Negrosanon sa ginhiwat nga caravan kag grand rally sa syudad sang Bacolod. Sa mensahe ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos Jr., ginapahagi nagapakita lamang ang paghulat sa mga supporters nga nagaisa sa handom nila ni Vice Presidential Sara Duterte nga pag-isa sa mga Pinoy agud mag-upod sa himuon nga mga tigang para mat-amat na magbalik sa normal ang pagsinalayo. Metro Manila, handa na ako ni Paidalom sa Alert Level 1 sa bulan sang Marso. Samtang Bulkan Taal, liwat nga nag-alboruto. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita. Morning Edition. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang Sige, di ka natugi naman. Kay Jams Praying Grasses. Sa Arizona. From Arizona. Good morning. Ano to sa ilaman? Bless you. Kay... okay. Basi ano nang... Hindi, basi good evening to ya sa ila. Oo.
Ang oras gali. Yes. Oo. Sabi ko, anay kung nang ko, kaya lang mo na magsawadi ka na kasi tayo. Sawali ka Sa makulod. Thailand na niya. Yes. Kay Rosaleo de los Reyes, taga Progreso, Binalbagan, Kilantang family dira. Good morning. Nari na si Miga mo, Gina. Ari na si Ma'am Jean Hasulgon. Kamusta mga kapahuan dira sa may Banwa sa Valladolid? Salamat Kamusta gid pon? sa pagpangagda sang coffee. Kay Ma'am Jean Kidalag still watching. Of course, Dennis Nuestro. Good morning dira sa Woodfire, Bacolod. Shout out kay Choi nga gabay nga naglabay sa balay. Tunog pa radyo yung ngayong dala kay sa radyo ko. Ay, bongga! Naglabay dira sa may San Enrique sa balay. Sang gabaligya isda-da nga mga pliritohon. Sa mga naglabay sa Tibor Roma dira nga house. Maing aga sa imuda lolo. John Alinial de Crepito, maing aga Tagalakaron, Tagalaracaron Candos Boys kag si Joy. Mayong aga kagawarem sa boss, of course. Good morning Yes, kay good Attorney morning. Pandan, mayong aga manda. Yes, Terne. Yes. Ara. Ara, oh. Uy, ari na yung mga estudyante. Aha, si Atiyan. Good morning. From Murcia. Anong namit sa Murcia man? Ang suman. Suman ka. Ang suman ni Atiya. Suman ni Atia. Ang suman sang lolo ni Atia. John Serna, kag kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good morning, ma'am. Yes. Ma'am Georgia Gargasiran, good morning. Kay Barky Tribe, kay Enrique Caballo, Subaldo Jr. Diding Alhomiento, Antonio Cervantes. Maing aga. Kag kay... Uy, Maninoy! Oh. Maninoy ko Danuel Liboon. Greet niya lang ko na si Wenyo Guadalupe. Yes, ang engineer na Monso na sa barangay. Okay. Si Banya kundi wala barangay engineer, kami may barangay engineer kami so na ya mo na si Bongga. engineer Wenyo Guadalupe. Bongga. Ti ko may mga nog-inog dagali yung mga taga-barangay Panukoy. Ara dayan. One call away. Engineer na saya. Wow. Si Tatin da mo ni. Good morning. Kagkay soon ko Mike Liboon dira. Yes, Agaman. Kagay migo Taroli Duhilio gali. Pundi kayo kung makita ya text mo no. Sa kay Otay Benedicto, kag sa sister ni Ma'am Van, nga si Mrs. Alvarez sang barangay Tangub. Good morning, man. Yes. Good morning, Ma'am Van. Sigurado ka gym ni si Ma'am Van ay. Subong? Or naga-dinner naman sa mga fancy restaurants. Yes. Fancy. Fancy meat. Kaya sa auto kayo fancy. Tipo taman fancy restaurant. Ano na sa kanta ni Jo Marichan? Hindi niyo kanta ni Jo Marichan. Iyan na. Ang ano, be? Fancy meeting. Ay, yan ang gali. Ay, yan ang tito gali. Sorry to Anong title sila? In the crowd. Nami pa na di ba? Nothing else around. Paano Let's gumata? stop. Let's just stop and talk a while. Let's stop and talk a while. Let's stop and talk a while. Perfect. Jo Marichan niya bala ako na yung mga mostly sa yung mga kakuan bala ako Ang na. dami mga inon, tapos doon ka-smooth lang daan sa yaya pang kanta. Ano lang yan daw, basta daw ka mga kuan bala, daw ka namin sa mga lyrics. Doon ka touching sa heart mo. Kanami sang sa music, no? Yes, ang rhythm. Daw ka mag-an bala sa imo ko Yes, so correct in action boy. mga constant change. Doon ka namin yung mga gagdigda kada sa duyan, huyop-huyop ang hangin. Sunday vibes. In a jam can take you off my mind. Ganda na. Yes. Nami bala sa mga tempo, sang ano yan. Jo Marichan. Yes. Swimming ko no si Ma'am Van. Without water. Yes. Alams alarms mo na ako no. Yes. Good morning dira sa mga ka-swimming ni Ma'am Van. Sa mga swimmers. Sa mga swimmers. Sa amon ni Ma'am Van, hindi swimming, kuha na yamon yan ng klase. Class. Swimming so, class. I have my classmates. Yes. So, mga swimmeries dira. Ang aga sa inyo. Inday Blaza. Good morning, man. Salvi Gatilogo.
sa inobaan, maing aga dira, no? Alagad Radio, good morning. Good morning dira sa inyo. Garcia Lumna, nagapamati gid naman ni John Alin Di Corpito. Standby sa mga balita national. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:33, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga handa ng Metro Manila nga ipaydalom sa Alert Level 1 sa bulan sang Marso kung ini ang aprubahan sang IATF. Sa karon yara sa Alert Level 2 ang Metro Manila tungtod Pebrero 28. Suno kay Duque, subong adlaw Huwebes o kung kahapon adlaw o kung subong adlaw Huwebes, magasapol ang IATF angot sa masunod nga alert level. Una ginrekomendar sa mga alkalde sa Metro Manila nga ipaydalom sa Alert Level 1 ang National Capital Region. Ginaduso sang DTI nga kakaso ng plastic covers sukon barrier sa sulod sa mga establishmento bilang kabahin sa COVID-19 protocols nga dapat sundon sa mga negosyo. Sunog kay Trade Secretary Ramon Lopez, ang ginakonsiderar sa tion nga ipatuman ang Alert Level 1 o kung hindi. Dugang pa ni Lopez nga ang Omicron variant ang airborne kag ang plastic barriers ang dapat nga kakason. Pero nagpahanumdum ang trade chief nga ang mga tao sa sulod sa establishmento dapat pa dahil nga magasunod sa minimum health protocols, lakip na dire ang social distancing. Samtang sa duwa naton nga mga balita nasyonal, pagadugangan sang pondo kag atensyon ang research and development sa idalom sa administrasyon ni Partido Reforma Presidential Candidate Ping Lacson kay sa iya running mate nga si Senate President Tito Soto. Suno sa kay Lacson, mas madamong nga pondo para sa research and development, mas madamong oportunidad nga makatibawas ang mga pangluyo ng Pilipinhon sa sektor sa agrikultura. Ginaduga pa ni Lacson nga kung gusto gid nga makatibawas ang mga pumuluyo nga mga mangunguma kag isda, kinahanglan nga tagan sila sang future-proof nga suporta. Hindi pwede nga ayuda lang kay dali lang maubos ang kwarta apang kung estratiya nga may bulig sang siyansa, malayo ang malambot sini. Ginduga pa ni Lacson kag Soto nga kung nakakaigo ang pondo sa research and development, ang kapisan sa mga kung nagatrabaho sa agrikultura, magaresulta ini sang maayo nga bunga. Ginadugang pa sa Lacson Soto tandem nga ang matabo magadamo ang ani mangin rice self-sufficient ang pungsod. Kag sa palabuton, hindi na kailangan pang mag-import. Base ang Pilipinas pasno sa ila ang mag-export sang bugas. Kag ini ang ginahandom nanday Lacson kag Soto para sa Pilipinas.
Sang nagbisita sila sa Laguna, nag-agi ining duha sa University of the Philippines Los Baños campus nga kilala nga nagapanguna sa Research and Development Projects sa agrikultura kag biotechnology. Sa ila naman pagbisita sa nagkalain nga mga probinsya sa Central kag Southern Luzon, padayon man ang ila sini nga pagpagisapol sa mga mangunguma kag mangisda agud nga mahibaluan kung ano gid ang ila sini nga mga kinahanglanon. Direkta naman nga ginakonsulta sa Lacson Soto Tandem ang mga pumuluyo. Kag antes sini ilagin pangako nga siguraduhon nila ang bulig pinansyal kag technical para sa mga trabahador sa sektor sang agrikultura. Liwat nag-alboroto ang bulkan Taal sa diin nagka-record sang 14 kapag tayog sa nakaligad nga 24 oras. Pero sa FIVOX, magluwas sa pagtayog naka-record man sang 2.5 ka minutos nga low frequency nga linog sang bulkana. Ginbay pa sang FIVOX nga ang aktibidad sa main crater sang bulkana resulta sa pagtaas sang main nga volcanic fluid sa linaw sini nga nagdulot sang plum nga 900 metros ang kataason nga nagpaayon sa nabagat na nakatundan nga direksyon. Ang bulkana gapabilin sa alert level 2 kag panumduman ang publiko nga mahimo ini magresulta sa paglupok sang gas, volcanic earthquake, minor ashfall kag lethal accumulation o expulsion sang volcanic gas sang bulkan. Sampang pahayag naman ni Senatorial Aspirant kag anay House Speaker Alan Peter Cayetano sa DZRH ang kaimportante sang pagtambong sa mga kandidato sa mga debate o forum. Suno kay Cayetano, pamaagi ini agud mas makilala sa mabutante ang mga politiko. Apang sa piyak sa mga rason sa mga kandidato nga wala nagatambong sa debate, nga gintarason ang ila schedule, hindi gani bias ang moderator. Bangod sini ginpanugyan ni Cayetano nga gamiton sa pungsod ang setup sa Amerika sa diin convenor lamang ang COMELEC. Samtang ang kada kandidato may yara sang ilas ni kaugalingon nga mga representante nga mo ang mag-istoryanay angot sa schedule kag pagsulundan sang debate. One, yung schedule nila. At number two, hindi sila payag sa moderator dahil bias daw laban sa kanila. So, gayahin natin yung ginagawa sa Amerika. Sa Amerika, ang COMELEC ay convenor lang. Siya lang ang magpapamiting. Lahat ng kandidato may isang representative. Sila ng mga representative ang magde-decide kailan, ano yung rules ng debate. So, pag may umayaw pa doon, alam na natin ay magdebate lang talaga ng kandidatong yon, di ba? Ang kahit sa payag ni Senator Aspirant kag anay House Speaker Alan Peter Cayetano. Arestado sa kamiyembro sa Police Security and Protection Group matapos madakpan nga nagagamit sa kawat nga salakyan sa Calamba, Laguna. Base sa impormasyon gikan sa Integrity Monitoring Surveillance Group Region 4A, may ranggo nga Police Chief Master Sergeant ang aktibo nga pulis ang ilagin aresto. Nakabaton sila sa impormasyon nga nagagamit sang kinawat nga salakyan ang nasambit nga pulis. Dito ka napatiyan sila sa joint operation. Kaupod ang PNP Highway Patrol Group sa diin nadagpan sa aktong pulis nga ginamaneho ang isa ka silver nga AUV. Ang duga naton nga mga balita sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyara!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita. Sakay Jane Agsam sa Kabugwason, Mansilingan. Yes. Stella Marie Celis, may aga. Hindi lang tanis ang mga mga partigan ni politika. Hindi lang Let's do away. Hindi lang tadiya sa aton nga mga comments, ha? Kay pangabay lang, kay Baloka. Parang sa greetings diya. Kung politika, lain naman na nga forum. No? Lain naman na yan. Andy Saladares, good morning man, from Barangay MH Del Pilar sa Pontevedra. Yan. Sakay teacher mo, Kashmir Blang, yada ko. Saan nga itong kasal yan? Sili nga to, guro, no? Oo, kay good morning dira, no? Kay classmate ko, Virgie Coloso. Sige. Ang mga kagapon na mga classmate na mga naglit na kami mo kay ato lang barko si mo nagkumpanyar bla kami sa utod sa classmate namon. Ting classmate namon ni si Christina Advincula, nurse ni sa New York. Nagpuli di sa sang Monday kay patay utod siya. Naglubong nagapon. Biyernes mabalik naman sa New York. Ay, kadasig lang. No, kadasig lang no. Yung lagi tada. Sa Talisay lang ba, New York ba, no? Di kami obrago mo. Oo, yes. Dito na kaagi na to so ang may classmate kami nga pare nga nagpano New York bala nagtalang sa New York. Nagtalang? Nagtalang. Tapos? Di may lang kay ara to si classmate man na isa. Tigo sa kadtuan sa aga na kay may night duty mo. Kalo. Nagtalang sa New York. Lost in New York. New York. Muna sila lang nga lost in New York bala. Okay lang na. Explore lang to siya guro dayan. Start spreading the news. I'm living today. I've got to be a part of it. New York. Kamu na saya? Perfect. New York na kanta. Frank Sinatra. Oo. Dapat pala may kanta kagidi every kay gapalawig na kabuhi ang pagkanta. Correct. Siguro ang New York is amo isang pinaka-busy nga lugar sa US, no? Ang New York. Siguro. Kaya ang New York, kuan mo ka business center bala, no? Center of trade. Ang tawo ya duga. Daw ay katulog. Katulog magurublos-bulos lang sila. Bulos shifting. Shifting. Pero diri sa Western Visayas, ang Bacolod gyud yang Ang Sako. Sako ang Bacolod? Nga man. BCD di mo. Ha? Kay BCD. BCD. Bacolod, BCD. Correct. BCD. Muna yung naka-learn ko sa imo. Very good. Sometimes you learn from kwan mo. It's not about the experiences you have or the... It's not, ang siling lablang, ang wisdom does not only come from matured people. Yes. You also learn from the From young. beautiful people. Lain niya. Lain na sugpon niya. Beautiful and young people. I have learned a lot from the youth. Yes. Okay. Pares na pag TikTok, no? Please follow si Aksyon Boy sa TikTok. Ingalo sa din man daw kuya TikTok yung page. Miyara ko galantaw lang kuya. Sige lang kayo i-tag ka ba? Encourage ka pa ginamo ni Aksyon Doral. Amo na sa nga you learn a lot from the young people today. Yes. Hindi na ang wisdom, ang knowledge, hindi na yakwan. Hindi na yan monopolize ang mga may experience na. Hindi mo matigulan, mga veterano. Mga veterano. Sige, para doon, hindi lang kalayan. Yung mga veterano, hindi na yan monopolize ang mga veterano. Ara sa mga wisdom kag knowledge, ara man sa mga kabataan. Correct. It's fun to stay at the NYCA. YMCA. Pero sakto ni si Ma'am Van, Empire State. Yes, Empire State. No? Empire State is like do sila gidyang kung sa kanto bla. Bongga. Do silang pinaka box ko gid. New York. Hindi bala ang Times Square ara na da sa New York? Ang Times Square bala nga ara na da ang trade gid bala ang center sa trade. Yes. Times Square. Times Square, New York. Ano nga nga mga company na nga perti ka mga kilala gid ay ado ara gid bala do financial district actually gali ang New York. Oo. Financial district ini siya.
May harap pa na gani ko ni ng kanta ngagin ano da Empire State of Mind. May kanta, may sine. May kanta pa gid. Hindi yung pelikula. Nalipat ko Kuan galing. ang hindi gili sa Seattle, Sleepless in Seattle. Pag daw sa kwantos na nagkita na mo sa Empire State Building, Ano nga title? Sleepless in Seattle. Sleepless in Seattle. Tanawan be. Daw sa dito sila nagkita na nga sa Yuli sa Empire State Building. Tanawa bala ang Sleepless in Seattle. Starring. Sleepless. Isa na in sa mga paborito Seattle. mo. 1993 film. Paborito ko ng babaeng artista mo. Si Jonah. Hindi Juna. Si Annie Reid. Ang ng reporter. Amo na. ang reporter na siya? Reporter Or mo din DJ? siya. Ang ari di si Rosie O'Donnell, Ross Malinger, Hindi na mo yan. si Meg Ryan. Meg Ryan. Amo na galing Kasi si Tom Annie Hanks Reid. bala mo? Yes. Na. Tanawan ta na ba? Ang tabla Sleepless in Seattle. Ah. Sige, standby na sa tundugang ng mga balita. Next. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:47. Sa detalye sa Balita International, nagdeklarar na sa state of emergency ang Ukraine kagin panugyan sa mga pumuloy nga yara sa Russia nga magpauli na sa ila. Ini matapos ginmando na ni Russian President Vladimir Putin nga i-deploy ang Russian troops nga ginatawag nga peacekeepers matapos ginkilalan daw ka Moscow-backed rebel regions. Sa karon, wala pa may balaan kung may plano si Putin nga magpatigan sang mass assault sa Ukraine nga ginalakipan sang linibo ka mga militara. Ang 30 dias nga state of emergency mahimo maka-restrict sang freedom of movement kag ginanunsyo na sa Ukrainian government ang compulsory military service sa tanan nga mga lalaki nga yara na sa hustong nga edad. Wala pa sang plano si Presidente Rodrigo Duterte nga magpatawag sa special session sa Kongreso para makapahanugot sa mga mamalida nga magsumeter sang hagna nga tuyo solusyonan ang padang nga pagsaka sang presyo sa produkto sa petrolyo. Sunod kay Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, wala mas man sang may namuno si Duterte nga plano angot diri. Dunga pa ni Nograles, dapat mag-isa ang Kamara kang Senado kag tingub puwersa nga makig-angot kay Duterte. Naibaluan mayara na lang sila sang 6 ka adlaw agud magtalakay sang pending measures sa tagsa ka mga chambers matapos ang adjournment sa sesyon sa tong Pebrero 4 agud maghatag panahon sa campaign period para sa Mayo nga eleksyon. Ang Kongreso magabalik naman sa Mayo 23. Sa foreign currency exchange rate ang US dollar 51 pesos kag 11 centimos. Singapore dollar 37 pesos kag 96 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 55 centimos. Sa atin naman yung Balita Entertainment, Action Boy speaking sa New York City, gin-share sa singer-actor nga si Jericho Rosales ang itsura sa ilabalay sang stylist nga si Kim Jones sa New York City. Asawa niya niya si Kim Actually, Jones. ka nga stylist, anong obras na? Ginagapang sa sa Bayad? wardrobe. Okay. Ginpakita man ni Rosales sa Instagram nga mismo siya ang nagatinlo sa ilabalay kag ginpayag nga kung sa abroad ka kuno. Wala sang choice kundi sila mahugas ang plato kag maghimo sa iban pa nga household chores. Bangod nga ti usually ang mga timbang dito inoras ang suweldo. Nahibanuan na plano na mag-settle sang mag-asawa sa abroad kag madumduman silang gikasal sa Boracay sa tung Mayo 2014. Nagpanguna naman si sa Orlen Copernicus Cup ang Pinoy pole vaulter nga si EJ Obiana nga ginapatikan dito sa Toron, Poland. Ang 26 anyos nga player ang nag-testing sa ikatatlo ka beses agud ma-clear ang 5.9 meters apang wala ini ma-record sang bag-o nga season best performance. Madumduman sa Pebrero 11 nga nagpatikan man sang Orlen Cup, may 5.81 meters si Obiana nga record. Naibaluan ang Copernicus Cup ang kabayan sang World Athletics Indoor Tour. Balita Espesyal! Good morning and happy Thursday sa atin sining mga
Aksyon Boy, salamat gid sa tanan nga nagapamati, naga-Facebook Live and share. Share and naman. like. Naga-like and share. Good Oo. morning. No? Kag liwat basilipat ko bla happy birthday sa kay attorney Sunny Pitierre. Yes. Happy birthday, attorney. Kag kay Mayor Mark Goles. Yes. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday sa tanan nga may birthday, kag Karon happy nga happy. adlaw. Sa tanan nga may happy. Sa tanan nga happy sa inyo birthday. Happy Oo. lang gali. Happy lang tayo tanan. Kag lang happy ta sa Gusto tanan. ko happy ka. Gusto ko happy ka. Oo. Kay Daydi Soke dira sa Bago City, good morning. Sige. Okay. Okay. Dirito na na Action Boy sa aton sininga balita special kay do kadamo gid ko sang kilala nga nagpinakasal, manugpakasal, amo na balati dirito wa. Sa mga komento sa mga marites da kun mabalaan nila nga kalaslon ka na kag sa adlaw mismo sang imo sinikasal. Di iban maka-relate gid ni. Ang una dira Action Boy. Ma'am, kung mabalaan sang marites nga kalaslon ka na iyambal ya. Ay, nga civil lang, kisa lang ginakasal, dapat ingrandi na iya. Ay na. Oo, maamo na mga marites. Iangot na nandanay kadwa. Mas lagi diya magasto, abe. Kay mambal lang, iba niya nga marites naman nga, nagpabungga pa sang kasal nga dapat civil wedding lang na para tipid. Tidin mo na lang bibutang o galingon mo be sa mga marites. No? Nga ginutang mo lang guro na. Gani, tapos amo nang sugpon ti dayo, no? Nga nga basingin 5-6 mo na ito kay Turko. Turko jong ko. Sige, 5-6 mo lang na. Ano, diba ilan na sila kay ilalay kasal? Gani, di bala, no? Ano na kay gusto nila nga daw medyo memorable man ang ila kasal. Yes. Kamu yang marites yung daw halos-haloson makapakasal. Kaya daw wala mo sige ipakasal. Relax. Kaya wala kang, sinong pares ni Marites man? Sinong Lito. Si Mito? Hindi pala si Lito. Ano ka ni si Lito? May, Ano man, doon ako nakabatiaw. May muna may Lito. Galing ka nalipat. Bali, pares ta na be. Basi ka mo pa magdayunay. Tiyan mo na Action Boy, ang duwa pa lang. Tapos yung katatlo, hambalo naman sa Marites. Uy, kaslon, to walang bata ni, ano na. Ay, bago pa lang na sila. Pakasal na sila. No, ano? Ano ako, 48 years dapat. 48 years siguro dapat. Ay, bago pa lang sila. Pakasal na sila, ya? Tapos, Sige. amo man ang isugpo, do para maangot na lang mo Action Boy. Kaya mambal na niya. Mapakasal na, bulagay mo na sila gyapon. Kaya bago pa lang na sila. Bago pa lang na sila, may sila nay mayo ya. Bulagay mo lang sila bantay. Bantay, mare. Bantayan nga nila kay mga marites sila mo. Kaya pagkataas na nakabulan, yung tayo Maria nung latest. Gani, tapos anong latest? Tapos kung video na, ano siya, Marie, do ka nami mo sa ilang marriage life. Huwag pa na. Tapos, Sa punugod na. tapos nila sunsuran dahil masulod si Marisol. Si Marisol. Masulod si Marisol. Mambal siya nga, uy, kan boy, ang imo to lang asawa lika do. Kita ko to may nagkadto siya. Kaya uy, ara sa mo kay do ka mayo sa marriage. Idiyahan niya na. Si Marisol nang ideya. Idiyahan niya na akong paano na makakuha na. Yung lain si Mariposa, pagid. Anong bala niya? Di kayo post na sa Facebook. I-post din sa Facebook ng... Picturean niya na itong isa itong ato to sa kung ano may ginasabak-sabak. Napitikan. Ha? Napitikan. Oo. Post na sa Facebook. Nako Sila ginasabit na sila. Si Marites. Si Mariposa, si Marisol. Laban ko mo sa Bulagay. Yung mga Kumayara na sa inyo nga background, dira. Ang next, kita Action Boy, mo gina yung pinaka-common. Kung balaan nila nga kalaslon ka na. Ilabi na gini nga wala nila, binakita, post-post ka sa social media sa iyong mga boyfriend or sa iyong mga girlfriend, mama niya, kabusong guro ay. Namugin ng lain. Busong guro ay mo na pa. Nag-desisyon lang doon magpakasal, mas nagandang kabusong guro ay. Hindi pwede nga mapakasala yan eh. Gusto na nila yung mag-settle down. Amo na da. Ano na yung Tapos mama, ay mutari, bala maring, chan bala maring. Maring, chan maring, kaya doon naganda ko. Oo. Hindi pwede nga nagbuy-una lang saya. Hindi pwede beer belly. Grabe, yung mga marites, no? Mga, amo galing kay they are good sa amo nga work. Amo na sila. Profession. Amo na silang mga CCTV sang yes, barangay. so, pero kisado mapuslan mo man Oo. Labi nagigong... Mamangkot ka. Pero mangkot tabla sino ang kamatado din nagkilala mo. Uy, kutuya. Uy, magkukbalos na. Ang ilang mga latest, ganyan mga chika. Kung kantuan na sila sa pulis, wala? Oo. Kaya balon nga, nang kabati ka mo lupok kagabi din, nang may nakita ka mga tao. Yung wala ko yan, sir, tulog ko yung temprano pa ko tulog. Wala ko di yan, tukot spiyak. Tukot spiyak ako, chukot-chot.
Biyak ako chukot-chuk, wala ko di kabati sa waitress. Rumang kuton na sila ganing iti anong ang bagong kasal tumusta asos kabalaro na. Complito. Yeah, sus ga kwante do gaway-away na sila. Nya batian mo Halo, isa. grabe, matiyan. Nya bati. Tingnan marites na sila. Nya batian ko silang isa do nagasing kunan sila taasay tingog. Nya dugay-dugay bulagay na sila. Amo naguro ila special skill no kag dugay tagaan gid sila. Dugin blessed gid sila sang anting lunggan. Oo na. Kaya bisan may firewall. Oo. Mabatian nila nga galinaw pad ang mga pinggan. Kaga mapuslan muna sila kung isa sa mga may manog sukot balang isa nga mga ang mga manog sukot bala sa mga linding na bala, mga dunggan. Mga Mare, ara na sila mare. Nga mare, balatos lang ara ng kwan. Ara ng manog ang turko. Kita mo dunggan. Gapinuhag sila dayon. Hindi ka na action boy. O marites kung kontraya ba lang kung nagsukot. Mamba. Na nakakilala mo nito. Oo, siya dumapabaybay man to sila sa tingin nga bayba. Dito spot na tay pala, sir. Do ka balo pag hindi bala kung di specific in detail. Correct. Diba? Nga harap pag nang isa ka tudluan kag nila tud sakto nang imo. Nga nang hindi ko usually way balaway taong balay. Ang marites na. Nga harap na sila kunaga. Sir, dason nga, kantuon mo din yung mga alas amon niya. Kay... Nya pero kung gusto mo git harap na sila sa piyak nga bangga kay may ano na sila mo nang gabulo. May store na sila. May gabulo baligya na sila. Ya wala so asal-asal na sila. Harap na sila sir. Kalay, halinan din sa ngawan. Paano nyo kami natultura? Tiyang tupad bala niya. Yung tudlo mga kami. Pagkapon na. Wala akong hilabot sa ibon! Ay, ako mga buhi, ano maglabda na, kamo nang daya, nga tudlo mo ko to ya. CCTV nga may mic, kag may speaker. Kompleto. Kag mga marites man action boy, hindi lang kung kalaslon ka na, kundi sa adlaw mismo sang kasal. Isa bala respeto man sa tupad balay ka mo. Bisan marites, nasa ka na kitupad balay ka mo mo. Timbitawon mo sa Timbitawon mo sa. Tay ko maglambot to sa kwan, sa adlaw sang kasal. Mambal dan nga. Mari. Dugin gastuhan ni gining kasal ya, pero katisting kung diligan, hulam ko sa iya siya. Hindi siya magpulang. Pero doon ka yung grande ni isang kasal ya. Doon ka grande sa kasal. Doon ka dalok siya ya. Doon ka dalok. Uy, kagipulam sin. Doon ka sungak. Uy, kagipulam sin. Kadalok na dahil sa isa. Gani di ba, no? Ginawa mo to yung isa tipon-tipon sa kasal ya. Hulaman mo imo ya. Kabalo ko naging kalaslo. Doon sa balon mo dalok. Ang sungak. Kaya wala kaging paulam siya. Na. Tiyan mo na action boy. Ang grande ko nung kasal nga ako nung hindi magpautang. Kaya preparar gani sa kasal. Gani. Ano man. Belum mo iya nga dalok-dalok. Tapos, ang ikaduha action boy. Kung ara ang mga marites. Tapos, siyempre mga marites, kilala. Yaman mo pakaisa mo itong ginapreso. Tanan, kilala ya. Hambalon niya pa nga, Mari. Ini guru batasan sang napamana ni Marie Corazon ni okay wala yung imbitar tong pakaisa. Pati mo pa gina tanaw. Wala ito gini mo bridesmaid tong pakaisa ya Mario. Ano na iman? Di ba no? Ang iba lang action boy to di ka-exist na mo. Kasi siyempre dapat may bantayan sila kaya mo na kanila trabaho. Kung wala sila karon i-report, dito pigaw sila eh. Pigaw ka na nga marites eh. Oo, hindi ka well-known nga marites. Kagang next action boy. Di ba kung kasal damo na mo may ano pa ng pari. Tapos kung sa sulod bala ano na gani kaon na bala. Reception na may mga program pa na iya mo. Mambal niya. Kalawig kadamo man ni seremonyas. Gutom na kami diyo. Mamo na bala. Ano niya wala nila ka paminsar iya. Ay babay ilan na sila kaya kasalan nila ya. May mga game mo na sila memories ya mo. Ay mga kaon lang imo gina-eskuhen ba? Game mo na sila, hindi ka na magreklamo yung ay ano man nga amo na ni oras way pa niya kakaon nga halal pa picture may mga photoshoot pa sila ya may mga yan mga per table pa ni antes kung buot puli ka lang ya o nagbalo ka na biskwit kay magahimo pa na sila memories nila mo kay kisama lang ng ilak kasal. True. Lanchi mo yung kada kasal, nag-attend ka. Kada kasal ka kaong kaya lechon, kang Sharon ka. Tiyang lain, pag action boy, kaya dira man na tayo maugat or marisulta sa paghambal nga, nami pa tong kasaligan ni ano. May butang di sila yung mga mani. Gaulat ka. Kasi may mani, may pikniton ka lang bala. Ito yung butang to yung lechon, ila yan. Wala ka dyan, butang yung lechon. Daya kung daw gaulat tao yan. Gutman, tani siya. Gutma, kagidya gutma pa na. Gutma.
Gutma mga term wala sa mga marites. Kag lastly, Action Boy, arab lang, mambal sila nga, ang kasal sa Feb 28. Ay, Lunes. Nga Lunes, how? Taringin weekend yun, kami ubra ko. Ikaw kaslon. Ma-adjust. Wala, nagaling kung di mo sa pag-imitaron. Oh, libakod ka. Amo nang bali Diyos silid song komedya sa yada mo. Kung imitaron mo na siya, ang bilog nga barangay, kabalo na isang chismis sa kasal mo. Kung hindi mo sa pag-imitaron, bilog ng asyudad, kabalo. Gani. Okay. Ay, nan. A morning edition. Sige, Ay, nakalang Diyos. na. Ano sa bang Webes, no? Yes. Yeah, February 24. Happy birthday, nagali kay Chiri Garcia, dira sa Amon, ha? Happy birthday. Happy birthday. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Amigo Tabab Francia, gali, ha? Maninoy, good morning. Good morning, ha? Kay George. Chap, chap. Ang inyo din news team. Aksyon, Eden Aboso. Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radyo. Aksyon! Radio!